In 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak ni Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagimbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkari sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilog. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuluo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
Niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay.
Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak,
kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos na matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippine Standard Time, 37 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Lunes, pet sa 25 sa bulan sang Oktubre sining nga tuig 2021. Kag mayara na lamang kita mga kabombo sang 61 days to go before Christmas. Kag sining nga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Tapos na ang inyong Lunes mga kabombo, aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz no, humalin sign on, tubtob sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, maghalong gid kita sa pagpauli. Kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, maayong gabi. Sarang nyo naman kami nga malantaw sa YouTube mga kabombo no, hindi lang kita live sa Facebook, live naman kita sa YouTube. I-search nyo lang ang Bombo
Radyo Bacolod kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Aron sa ilo kita sa nagapangunang mga balita, katapusan na lang hugnat no, katapusan na lang simana sang voters registration sa COMELEC mga kabombo sa mga wala pa dira nakaparehistro. Hingagaw na kita bangod 350, 350 lang ka mga regular applicants kag 100 ka mga priority sectors ining mga nagabusong bala mga PWDs, mga senior citizens ang iga-cater kada adlaw. Whole week humalin Lunes, tubtob Sabado, tubtob Oktubre 30 pati gayunon ang registration sa gymnasium sang University of St. LaSalle. Humalin alas 8 sang aga, tubtob alas 5 sang hapon. Wala na sa extension no, kay sang tinalikdan niya nagalabot pa to sa alas 7 ang voters registration. So sa karon tubtob na lang gid siya office hours na lang gid siya mga kabombo 8 a.m. to 5 p.m. Nagapanugyan ang COMELEC Bacolod sa mga magaparehistro nga magpila lang sang insakto, kaya kung may space pa abi o kung may slot no, i-accommodate gid sila sang COMELEC. Dugay-dugay aton man check yaro ng mga balita nga natipon sang patrol, kaya Bombo Gracelyn Lobaton tuhoy sa award sa medalya ng kagalingan no nga nabaton sang Anay Hepe sang Bacolod Police Station 4 si Police Major Jun Ray Batadlan nagikan sa PRO 6. May update man sa nagluntad nga pagluthang patay sa Barangay Tanod kag tricycle driver sa Barangay 7 no sang tinalikdan nga si Man. So madumduman mga samtang nagabiyahe no sang tricycle ining 42 anyos nga si Michael Hugo, residente ini siya sang Purok Tilapia Barangay 3 kag Barangay Tanod sa Barangay 2. Ini ang ginluthang sang isa ka persona nga nagasakay sa motorsiklo nga nagasunod sa ila. So mayara sang pasahero ining si Hugo nga babayi, iya nga pasahero. So may nagasunod sa ila nga motorsiklo. So ginluthang ining si Hugo kag ang iya nga pasahero ginaaligar no, makabig bala nga person of interest bangod nagpanaog ini sa tricycle kag nagangkas sa motorsiklo sang suspitsado. Matapos nga matumba ining biktima sang una ini nga ginluthang ginpalokpan pa sa makapila ka beses. So sa karon no, at suno sa ato mga kapulisan, duha tubtob tatlo ka mga persons of interest ang ilang ginalantaw. So duha pa lang to no ang aton nahibaluan. So aton pa check karon sa kay Bombo Grace ang update kung sino pagid ining isa ka person of interest no nga sa karon pa dayon pa ginapangita kag ginaimbestigaran sa kapulisan. Samtang sa syudad sang Bago, patay ang isa ka manog hilamon matapos ginlabo sang tatlo ka mga suspitsado. So aton karon dugay-dugay kuhaon ng information no, detalye tuhoy dira. Duha ka mga insidente ang nagluntad sa May Bago City no, kay may pagpangluthang man nga natabo sa isa ka namatyan samtang nagahampang sang baraha. Isa ka persona ang pilaso. Samtang 24 anyos nga lalaki dakop sa pagpangawat sang 15,000 pesos nga bangros sa banwa sang Ibi Magalona. Drible tanan na lang gid nga pwede makawat no. So padayon kita nga nagapanumdom nga magulo aligmat gid no, bantayan gid ang aton nga mga kagamitan be maskin sa aton mga balay bala no. Kag especially mga kabombo sa downtown, especially kung magsakay kita bala sa jeep. Honestly sa mga nagakabalitaan naton nga mga pagpangawat bala no, nagakapraning na ko nagani kis kada mag-commute ko, ang bag ko ginalungan ko gid kaya wala gid bala nagasalig sa imo mga tupad no, kay budlay na nga daan magtanga-tanga ka bala kay kadamo sa mga tricks ining mga kawatan. Pagkalabanan sa mga inido, hindi man kawatan ang itsura bala mga disente man tulukon, dugay-dugay ang wallet mo ato na sa ila. So magulo aligmat gid kita no mga kabombo kag magano gid mangin vigilante gid. 42 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na check karon ang mga balita nga natipon sang patrol kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Okay. So samtang mga kabombo aton pag ina-establish no ang aton nga connection sa patrol kaya Bombo Gracelyn Lobaton bangod nga aton man checkero ang sitwasyon bala sang syudad sang Bacolod sa karon, partikular na dito sa may South Capitol Road kung sa diin madamo to no sang mga ano bala mga salakyan bala nga mga nagabaligya sang pagkaon kaya agod mag-accommodate o kon agod may baklan ang mga frontliners bala ang mga nagaobra kun gabi, especially ang mga call center agents nga night shift. So sang tinalikdan og katuan to sang aton mga kapulisan kay do kadamo gid crowded gid ang nasambit nga lugar kag kalabanan sa mga nagabalakal to past na curfew hour. So ako nagsugod ng curfew hour lapaw na alas 10
may mga kabataan pa to, may mga teenagers pa kagang kalabanan sa mga salakyan to kuno nga nakapark, hindi man na essentials, hindi man mga nagaobra, nagalagaw man lang. So panumdum lang gid sa aton mga kabombo nung alas 10 ang curfew dire kagawala dire sang exempted, magluwas lamang sa mga arang bala nagatrabaho gid bala. So kung wala kaya sang trabaho kung gabi, kung hindi kaya frontliners, especially mga minor de edad, may mga nagakakitaan kita didto nga mga minor de edad nga nagakaon-kaon alas 11 na sang gabi. So nagapanglibot gid ang aton nga mga kapulisan o gina-checkyar gid nga ginapatuman ining mga ordinansa sa aton nga syudad, no, especially diri sa syudad sang Bacolod, ang curfew hours kag ang aton pagid nga liquor ban, no. Iba nagatago-tago lang sa nga ilimnon. So kung madakpan kita sang aton nga mga kapulisan, for sure magapangatubang gid kita sang penalidad. Yara na sa piyang linya si Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Chaire. So live kita dire subong sa provincial capital. Pag diri na yun gid sa North Capitol Road. O diri ko sa diin, madamo naman dire ang mga palamahawa, no? Sa gihapon kag subong, do madutay-tutay na lang mo diri nagakadto dire. Pamati na gid sila sa aton sining mga kapulisan kay from time to time ginarimay ni sila mo diri, especially bala man nag-curfew. So sa alas 10 nga oras ng gabi. So far, Bombo Grace, do ka tawhay lang no, hindi na siya crowded sang sa kung i-compare bala sang tinalikdan nga mga inadlaw kag sang tinalikdan nga mga inadlaw. Bombo Grace, may mga minors pa kita dira nga nagkakakitaan bala. Sakto gid na mo diri. So i-compare mo sa nangligad, madamo gid siya. Subong na limitado na gid mo diri kag kalabanan nga makita mo diri ululubra, no, sa isa ka BPO company. Kag subong pwede pa man ka tinerde, but naglambot ka alas 10 aton mga kapulisan mo dere alerto gid sa pagdakop, no, kasi naman mag-violate sang curfew hour. So ipaiway lang anay, no, Bombo Grace, ning night out bala kay maabot gid ang tion nga madula ini mga restrictions sa karon ano na lang kita anay, no, masunod gid kita ka mag-comply gid kita sa mga health protocols nga ginapatuman diri sa syudad. Sakto na mo dere kag subong medyo gatulatulit no. Ariyan tali sa dalom sang puno sa kilid na yan sang provincial capital bala mo dere sa gate, no, kay para nga nita mabasa gid. So, madalit pa kita sa aton nga mga balita, no? First gid, madalit aton nga paan sang update or nagkadto kita sa Police Station 2, no, sa aton nga hepe regarding sa shooting incident nga natabo sa Barangay 7, sa Barangay Tanod, sa Barangay 2, ang biktima, patay gid sa paglutsang Bombo Chaire, sa tricycle driver man siya, no? Kagang update sini, Bombo Chaire, mera nga duha tugtog tatlo ka mga persons of interest ang nakita sa atong mga kapulisan regarding sa nga paglutsang sa isa ka barangay Tanod. So, ang pamilya sa biktima mo Chaire ang wala naman desisyon na lang nga mapa-autopsy or ipa-autopsy ang bangkay sa ilahimata. Ang atong mga kapulisan hingo na lang alternative ang post-mortem examination. So, puwas pa to maabot mo Chaire according sa atong nga hepe nga si Police Captain Paul Vincent Pendon. So regarding naman mo Chaire sa maduga nga posible motibo sa pagpatay sa sining biktima, nagaupod ini siya mo Chaire sa mga bypass operations, no, especially bala during bypass or drug bypass operation ang aton nga mga barangay officials ang nagawitness gina mo. Dapat manula mo Chaire. So ang ining barangay Tanod, siyempre kitanod siya, kinahanglan ara siya kay para nga protektahan mo ng iyang mga barangay kagawad or barangay kapitan, Bombo Chaire. So, nakita ni siguro noted, no? Na-noted na ni siya nga permiga opod. Base na sa laan pa siya dayon Bombo Grace nga asset kuno bala dumiyara kita nabaton nga information. Yes, negative ato Bombo Chaire nga information nga ini siya asset, pero ining biktima nga tricycle driver at the same time barangay Tanod sa barangay 2 ang posible po mo Chaire, no, sa paminsaron sang mga suspect pero may nag-aupo sa bus bala nga siya gahatag information, no, posible nga siya gahatag information sa mga kapulisan. So that's why posible nga gin kainitan ini siya. So isa na sa mga
ginalantaw nga motibo mo sa pagpatay sini sa iya. Kag ang isa pa gid, no, ka motibo all grudges mo sa So kay sa aton nga interviewee sa kay Police Captain Pendon, ang biktima ang maayo gid nga tawo. Well, in fact, ang iya sining nga personality nga malapiton siya sa mga kabataan, nagabulig siya mo sa mga kabataan sa pakaon niya. Kag wala man problema, no, sa mga katawhan nga malapit ra sa iya, no, especially sa iya sining nga residence, no, sa barangay 2. So, ang wala na sa Bongo Grace ang kontra bala, wala sang kilala ang pamilya nga daw posible nga kontra sini kung old grudges gid man ang isa sa ginalantaw nga mga motibo sang krimen. Wala pa man gid Bombo Diary. So posible nga grudge ni bahin man Japon sa illegal drugs. No, kadto sa barangay 2 nga daan, especially sa Portigay, nadamo gid ang mga drug personalities, no, mga magad mga drug personalities naga-conduct kita dala permi sang drug by participation ko pud ang police station 2 mo Bombo Diary. Kag ining shooting incident magbulubudlay ini Bombo Diary to Kibon, no, kay may mga witness man tuod pero nahadlok na sila Bombo Diary. So first investigation or initial investigation naghatag sila sa statement, hindi man lang isa ang witness Bombo Diary mo. Oo, kag subong medyo nahadlok. May panawagan ganing hepe sa police station 2 nga kung sino man, no, ang mayara pa sa information dira nga natago-tago, no, nga makaabulig gid bala sa pagsulbat sining krimen, palihog lang magkadto sa police station 2, no, pag arang makapulisan ta para mag-assist, no, pag magprotektar man di magkadlo kay para nga matagaan mo siya ang pamilya. So mo regarding sa Bombo Grace, may araman yes. di ba sa nga witness protection ng aton mga kapulisan, no? For sure, Yes. ibantayan man sila bala, agod nga kay mahambal man lang sila sa ila nakitaan mo, no? Or Bombo Grace, may nakakilala gid or di ba may may identity naman, no? Ining tatlo ka mga duha o kon tatlo ka mga persons of interest. wala pa Bombo Diary. So wala pa identity ining babayi nga pasahero sa nga tricycle driver nga iya gindulong. May yara na sing deputy sa kapulisan ta, mga kapulisan ta sa police station 2 pero hindi ko pwede ma-disclose. So, Jari kay papapekto ini siya. Ini sa investigation. So, para yung pang-investigation, well, in fact, may yara man sang mga CCTVs nga na-recover ang atong mga kapulisan. Natawad pa yan nila, tawad sa urot, may nababa Jari kay ila-ilain nga time mo ang natabuan nila. Kag ila-ilain nang inkwaan yung mga CCTV footages. Kag tatlo dere or apat na mo dere mo tatlo dere ya ka private, no, sa nagyan ka private establishment to, kag ang isa iya ka government mo dere. So galing kay ang nagasakay bala Bombo Grace sa motorsiklo do mabudlayan gid bala makilalaan, no, kaya naka-face mask pangadaan bala pero ining babae siguro may information man nga kilala nay sila sa nga sining driver bala Bombo Grace kay gindulong gid siya gani maskin out of route na bala ang iya panaugan. So may ginaglantaw na nga mga persons of interest Bombo Diary. So kabay pa no nga mahatagan sang kasulbaran bala Bombo Grace ining natabo sa Barangay Tanod kay makaluluoy gid ining nag-obra man siya bala kun tani Bombo Grace ang iya nga trabaho, no, galing kay amo gining ginhimo sa iya kag makaluluoy gid ang pamilya man nga iya nabilin bala so kabay pa mahatagan gid siya sang hustisya. Yes, Bombo Diary. Kag ang aton nga city director sa BCPO ang hands-on gid Bombo Diary. Di ba pagkatapos ng shooting incident, no, nagkadto gidayon ang mga kapulisan kaupod ang aton nga city director nga si Police Colonel Thomas Joseph Martir. So kanina gani halin to siya Bombo Diary sa police station 2, no, before ako magkadto to nag-istorya na sila sang hepe, no, si Police Captain Paul Vincent Pendon sang nasambit nga police station. So ari Bombo Diary pamatian ta ang update, no, halin sa atong COP sa Police Station 2 nga si Police Captain Paul Vincent Pendon. Sining adlaw napatigayon naton ang pag-request sa cross-matching sa mga na-recover nga basiyo sa kalibre dira sa shooting incident, no, sa area of incident. Kasubong man patigayon kita sa
pagkuha sa postmortem examination tungod kay ang pamilya nag-refuse to sign para sa autopsy. Para may balawan naton kung ano ang mga rason o ano mga fatal ng igo sa aton biktima. Kasubong man sa aton nga pagtutok kag pag-analisar sa nahitabo, may ginalantaw kitang duwa asa sa tatlo ka person of interest naton. Hindi pa naton gid matutukan or matagaan sang pagpaidalom tungod kay ang aton witness nakahatag sa iyang statement sa unang adlaw sa pagkatabo, pero subong do hindi na naton hindi naton mapilit kay daw ginakulbaan, no? So ang aton nga mga investigador wala man nga pahuway nga pangitaan sang tanan nga anggulo ang natabo. Mayara kita nga recovery sa mga CCTV, tatlo ka halin sa private kay isa halin sa barangay, no? Pero hindi pa naton makonect tungod kay hindi pala rehos ang oras kag ang time frame sang pagkatabo hindi pa naton ma-establishar. So padayon pa kita sa pagkuha sa karagdagan nga mga ebidensya kag pag-analisar sa mga hitabo. Ginapanawagan ko na lang man kung sino ang mga nakakita, nakabati or nakawitness sa insidente, kung pwede kamo makakadto sa police station to makipag-angot sa aton mga investigador agod matagaan sang kalinawan ang tanan nga palamangkutano nato natuloy sa insidente. So makakadto kamo di kag makahatag sang inyong panaysayon, dako gid nga tsansa nga masulbar ang aton nga kaso ngani. Kag rest assured sa family kag sa tagpalamati nga ang police station to wala ga pahuway sa pagkuha kag pag-analisar, pagkuha sang madalom nga anggulo natuhoy sa aton nga insidente. Nga sir, ang family nag-refuse sila nga ipa-undergo ang bangkay sa mata nila sa autopsy. Kay sa ilang rason nga hindi na lang pagbuksan ang lawas ang aton nga biktima kay nahibaluan man nila nga ang cause of death is sa pagtiro. So okay na sila sa postmortem naton nga pag-eksamina kag base buwas magwa ng resulta kung mabalaan naton kung pila ka igo sang bala ang naktuman or nakuha sang aton biktima, ma'am. Additional background sa victim, sir? Sa base sa pagpalamangkutanon sang aton nga mga investigador sa palibot, no, nga ang background sang aton nga biktima siya siyempre nasiling naman asang ligad nga barangay tanod kag aktibo nga tanod ni sang barangay to. Kag base sa mga abyan yada or mga tawo nga nakakilala sa aton biktima, maayo man ang relasyon niya sa isig kapareho kag isa sa mga qualities sida nga nabilin sa palibot is malapit sa kabataan. So bisan sinoda sa palibot ya kabataan kung isa gakadto sa balay nila dira yan pakaon natatap ya. So na noted lang siya siguro tungod kay may mga operations during bypass, aktibo nga gakadto ang aton biktima para mag-witness kag maghatag sang seguridad sa mga kagawad nga gakadto sa area of operations. That's why siguro mapaminsaran man siya nga isa sa mga nanantaw ko ang gulo, no, ginapaminsaran siya nga base isa sa mga hatag sang impormasyon sa aton nga isa man da mga old grudge kag amo na ma'am do related sa kung ano siya sa barangay. Momo Grace? Yes, Momo Jaire. So amo to ang update sa shooting incident nga natabo sa barangay 7 kung diin isa ka barangay tanod barangay 2 nga si Michael Hugo ang patay.
So nagpasalig gid no ang hepe sa police station to nga ginahimo gani lang tanan Bobo Grace kagakapin pa ang statement man to balas ang Sabado no sang director mismo sang Bacolod City Police Office. So positibo kita no, mangin positibo kita nga mahatagan gid sang hustisya ining natabo. So sa dugang nga developments Bobo Grace so aton lang ini pagasundan no. Yes, Bobo Chaire. So buwas bantayan magwa ang resulta sang post mortem examination kag ang mga footages nga gikan sa 4 ka CCTV camera. So pambatsare, magakadto kita sa Bago City. Kasi diin duha ka mga incident ang nagluntad. Una, hacking, hapon pagpalabo. Kaduha amo ang shooting incident. Pambatsare. So sa hacking incident, isa diri patay. Pambatsare. So ara sa edad ng 26 kag single ini siya residente sang Purok Water Lily Barangay Binubuhan, Bago City, Barangay Binubuhan. So ang biktima amo si Glenn Mark Longanilla Momochaire. Nakaagom niya siya Momochaire sang 3 ka mga major nga mga pilas aside from magagmay nga mga pilas. So, ang iyang mga pilas ara sa liog, sa left side sang iyang guya, kag sa wala man nga bahin sang iyang abaga, Bombo Chaire. So, before sini, sang hacking incident, nagkadto ang tatlo ka mga suspetsado sa balay. Bobo Grace, ining si Glenn Mark Longanilla mo ni siyang manog hilamon? Yes, manugila mo na siya ba mo sire. Kag ang 3 ka mga suspetsado, dobra man sa kampo. So, nakadto ang 3 ka mga suspetsado sa balay sang iya sini nga utod ukon sa balay nga ginapulian man sang biktima. Ngin pangita ini siya ba mo sire. Kag timing man nga wala to siya sa amo nga balay. So, naglakat ang mga 3 ka mga suspect kag ginpangita na nila. No, kay ginpahog ni gani ang utod ng babae, no, makita paksyon nila Bombo Chaire. So ining manghod or ang utod ng babae nagdali-dali man nga pangitaon ang iya sini nga utod. No, kay hambalan niya nga amo na bala may death threat no sa iya. Kag so nagwa siya Bombo Grace sa balay ining ining babae. Yes, Bobo Chaire. So, wala siya nagkanto sa sa otoridad abe no nangayo bulig sa barangay o kon sa pulis. Wala na Bobo Chaire kay urgent kasama wala na sa puro ka paminsar no nga manawag sang bulig sa barangay o kon sa police station. Kag malayo-layo ini Bobo Chaire sa police station mo kay Uma no. May langgay pa iganta. Ang aton nga ng mga kapulisan ang especially ang hepe no sang Bago City Police Station na si Lieutenant Colonel Joe Malong ang naglakad kagina no para nga mag-investigate no kag dakpon ang mga suspect. So bumawdere walang gani no ang na-report nga suspect no una apang sa ilang pagpanglakaton no kag pangusisa sa mga witness, no? Isa guys sa mga witness mo suspect na. A certain Joel ang ngalan. So wala na nato nako ang complete name kay bago lang gid kagina ang hepe sang Bago City Police Station pag interview ta. So Jaire, malikit pa no sa natabo nga hacking incident. So amo na to naglakat na ang utod, di pangita iya nga utod no nga si Glenn kay parang pamalan bala amo ni nagminagkadto sa iya 3 ka mga lalaki kay tuyo siya patyon. So pagpangita ya sini nakita ya mga suspetsado sa isa ka direction Bombo Chaire. So ningkol baan siya kay nakita iya nga do nagdagdali ang mga suspect. So naging kadtuan niya to dayon ang amo to nga location kay nakita na lang yung iya nga utod, wala na sang kabuhi, no? Puno na sang pila sa lawas. So, sa panglabo. So, ang mga
suspect naglagyo na to, si Ari Pamosayre, gindala pa nila sa ospital at ang wala na matabangan ang iya sini nga utod. So motibo sa krimen na nagluntad, ang ining si a certain Joel, aligasyon pa man ni Pamosayre, nga ang iya sini nga asawa, may tuyo tani, wala, nga ripon ini sang biktima. So, aligasyon pa man lang Bombo Grace, no? Nga, amo na ako. Pero may ara, ini pamilya, ining si, ang 26 anyos, nga si Glenn Mark, Bombo Grace Lynn. Single, ini siya Pamosayre, wala pa siya sa pamilya. Kag, ang duha ka mga suspetsado, amo ni si Abner Mateo, si Pintoy Rodriguez, puro sila mga residente sang puro Quarter Lily, Barangay Dinubuhan man. Bobo Jaire. So, amo na siya Bombo Grace ang isa sa ginalantaw nga posible nga motibo sa nga pagpanglabo ang aligasyon nga kuntani no himuslan ining asawa ni Certain Joel. Amo na sa Bombo Jaire ang ginalantaw or ginassabihan sa atong mga kapulisan nga anggulo. Amo na nagtulod sa tatlo ka mga suspect nga paksyon o kolaboon ang biktima. So, ining tatlo, Bombo Grace, ka mga suspetsado, mag-abyanay ni sila, do amo na siya? Yes, kay ululupod na lang sila Bombo Jaire nga gaobra sa kakampo, o kung sa mga kampo, dala sakop, bisang ilang nga ginaobrahan. Kag, ang isa nga si Abner, Bombo Jaire, ang nag-referende ni sa hinagaran sa mobile force, wala, company. Amo na siya. So, ginkadtoan to sang tropa sang Bago City, kag gindala sa Bago City Police Station. Kag ang duwa, ang mga dakpan. So, tatlo ni sila, dakpan na gid Bombo Jaire. So, nadakpan na sila nga tatlo, kag, pero wala pa sila pagwa gid Bombo Grace ang ilang official statement, gid kung ano gid ba lang tuyo, kay aligasyon pa malang ini mo, ining ginimuslan bala ni, o kung tuyo, o tani nga himuslan, sining biktima ang asawa sang isa sa mga suspesado, pero nakapagwa na sila sang statement kung ano gid ang motibo nga anahimo nila to, kaya patsyon mo gid labo-labuon mo gid ang isa ka persona, do ka grabe naman ay Bombo Grace nga nga tikang bala. Kag ginambat ang allege kay hindi pa man Bombo Jaire sigurado, di ba, kung na toyo gid nga himuslan. Pero according sa kay Certain Joel, amo na ang iyang ginhambal niya ng rason kung ginpatay nila siya. So, amo nang defense niya Bombo Grace. Yes. So, magapasaka sang kaso ining pamilya sang biktima sang especially yung utod, no? Yes, Bombo Jaire, for sure. Pasaka gid kaso kag mabugat ni Bombo Jaire, no? Para sa ila gipatay nila ang biktima sa paglabo kag damo-damo sang naagdo nga pilas, no? Sang nasabit nga soltero. So, Bombo Grace, wala na gid balado ka mga impulsive na gid sa karon, no? Arab lang may mga magilinaway abe, may mga impito abe, o kung ano man abe nga mga pagtimalos. Ang ginahimo gid dayon bala Bombo Grace, ginapatay gid bala dayon do kahapos na lang gid bala magkuha, no? Sa kabuhi sa isa ka persona, do ginabutang na lang nila ang hustisya sa ilang mga kamot, no? Do wala bala nagapanumdom sang implication o kung ano bala dayon ang matabo. Yes, luwas sa paggamit sa mga armas, amo ni ang pinakadelikadong armas, ang M7. So, dapat hindi kita magpadala-dala sa kaakigta kay ang resulta siya ni dako gid, no? Mapiso ikaw, ang pamilya mo, madulaan pa sang himata, kaya sa pasuhan kag ang pagpangabuhi mapektuhan gid. Amo gid kung nakapatay kag gid dako ina yang sala, yang pagpatay bala Bombo Grace, no? Dako gid nga sala, mortal sin ang pagpatay. Bombo Jaire. So dapat, isang pa kalaing sang tawo, hindi pagibutang sa pagsutag sa mga kamot, ang tawag na hostisya. At the end of the day, no, ang mahal na makaako gidya, ang bahala sa tuntanan. So Bombo Jaire, pamatian ta ang pahayag sa hepe sang Bago City Police Station na si Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong. Developing niya siya ang pag-investigate naton sini. Also, according to counts ng witnesses naton kag sang utod ni sang victim nga si Gerlin Hamson at ngani nagkadto sa ila balay kag ginapangita ni nga atong biktima si Glenn Mark kag gintahog ni naninila siya na patsyon nila si Glenn Mark once na makita ni siya nila. So wala man nakabalo ang sister that time kung ano gid ang rason nga ang akig sila sa iya nga utod, pero kung ibaan na siya to
So nagkadto siya sa iyang utod na si Neil Patrick Longanilla kag ginhambalan niya nga pangitao ng ilang utod. Now, while ginapangita ni siya ang victim naton ma'am, na meet ni siya sa brother niya nga si Neil Patrick ang mga suspect na may ginakaptan ng mga bladed weapons na amo ni siya mga espading, no? Amo ni ginagamit lalo sa pagtapas. And that time, so nakita yan yung mga suspects, nagpalagyo na yung mga suspects right away. So dito na siya nagduda nga basi may malaing nga natabo si utod. Kagin katuan ito ang direksyon kung diin naghalin ang mga suspects nga ni kag dito niya nakita ang bangkay sang iya nga utod. So immediately gindalani nila tani for para ma-revive kanita na yung utod or mahatagan pa sang bulong or medication, no, galing kay patay na gid ni siya ma'am panggindala niya dito na sa sa Mabzu or sa Maaw Volunteers Rescue Unit dira sa barangay Maaw na. So as of now, conduct ang atong investigator sang continuous nga investigation kay nag-develop na ni siyang story na kagina nga ang una ni siya nga nakuha na to niya suspect is amuning si Pintoy Rodriguez kagina sang aga along with the 3 witnesses and dito sa mga witnesses galing na find out namon nga ang isa dito possibly isa man sa mga suspect. So, amo na siyang a certain Joel na ang ginambal ko. And ang isa na nga suspect na si Abner Mateo, nag-surrender ni siya sa 2nd Mobile Force Platoon or company dito sa Hinigaran. So, dito na ni siya na maging kuha kagina upon his surrender. Sa victim ka na, ilang ka mga hackworms ang naagong niya? Hulat pa kami yung isang results sa autopsy. Kay kagabi, upon checking, kay upod bang ko sa mga nag-respond kagabi, nakita ang visible lang gid is, I think, 3. Pero, may maara pag siya mga gagmay ng mga wounds sa abay sa iya kamot, though defense wound siya, pag sa iya mga legs or sa legs niya. So, may damo, because duguan ang body, so hindi gid naman matukoy sa pagtulok lang kung pilagid, pero ang visible gid niya dagpo iya is 3. Nawong sa face sa left side ng face niya, sa liog niya dampi, tag ang isa to sa shoulder niya, sa left shoulder niya. Amo na siyang very visible get. So as to kung pilagid tanan pati siyang mga legs. Reason sa pagpatay nila sa victim, ma'am? Wala ko din sa account ng witness kagina, amo tong si certain Joel na to. Ang suppose daw ang wife niya is attempt daw nga rapon sang victim amo na ang sa iyang account. So amo pa na siya ang gina-explore man nato nga angle what is it naging patay ni siya nila ang victim man. Ang na-recover namon dito is ang espading nga gingamit sa pagpatay no. Kay meron kita nga witness nga nakakita nga amo na siya ang gindala sang suspect nato si Abner kag ginugasan. So, na-recover natin ang espading nga gingamit at ari na siya subong sa aton mga investigators man. Ang mga obra, ma'am, isang suspect at victim, ano ma'am? Talagang obra man sila sa kampo, ang panghila mo sa mga sugarcane fields dila sa babaw. So, amo to mamagayre ang pahayag sang head sang Bago City Station regarding sa hacking incident. Diri naman kita mamagayre sa shooting incident. So, diin isa ang pilaso, no? Ang victim ta diri amo si Antonio Halandoon. Antonio Halandoon, 57 anyos, married, kag driver initial residente sa Newton, Barangay Talok, Bago City, Negros Occidental. So, ang isa nga involved diri amo ang suspect si alias Nonoy Dagit. Alias Nonoy Dagit, aram sa legal age, kag residente sang Purok Paho, Barangay Dulao, sa amuman nga syudad, Buenos Aires. So, ari na sila sa isa ka lamatsan. Nagahampang na sila sang nagakalain-laing nga card games, no?
Sa tunga sa paghampang nila. Bomo Grace, Pagluntad, ginapangalugutan na subong ang magpatigayon sang namatsanaw, especially sa mga baraha bala kay di ba may COVID-19 ti ang pagampang sang baraha makapasa na sang virus. O gani mo Jaire, no? Tugang violation ni nila. No, pwede man kahampang siguro mo Jaire. Pero limited lang. So, within the family lang bala kung tani aw? Yes, oo, within the family o kung relative lang gid bala tag malapit dala sa lugar. Pero ari ila matakabalo nga na nagluntad ni nga paghampang-hampang. O kag sa lamat yan, no, sa tunga sang ila nga kinasadya man dala sa paghampang sang card games, nagluntad ang komosyon o kung pag-away mo Jaire. No, wala man ni sila nga old grudges, no, ang duha. Amo lang ito, nga tion. So, napikon ni ang isa, ang suspect, no? Muna ang naging tire mo Jaire ang ining biktima. Ayo lang ka sa tuhod. Kag, ang armas nga gamit, wala makilalaan mo Jaire kay palagyo ini ang suspect, no? Kag, na-recover lang sa insidente ang isa ka slug, no? Sang unknown caliber firearm. So, may lang mo Jaire kay sa tuhod, no? Kita tala sila tato ang kabombo nga ang igo sinituhod lang sang 57 anyos nga lalaki. So, palayon man sa gihapon, no? Ang pagpangita sang suspect kay bisan wala pa mo Jaire gamay lang ang igo, no? Tuhod lang abi. Pero makalakatwa man ni siya Bombo Grace, no? Kay driver niyang iyang nga trabaho? Yes, mo Jaire. Kag ang suspect ng mga kabayad, guys, no, kay may dala na siya yung armas sa kabalo kasi hindi pa tuloy sinsado. Amo gani. So, kumbaga, Bombo Grace, do na may misunderstanding lang nagluntad sa ila, na niro siya dayon, do mo na. Grabe, no? Ang mapagpadala bala sa mga emosyon, Bombo Grace, especially kung may armas, kung mga tao nga daan bala Bombo Grace nga may mga armas, bala do ka mga kung kaisa, do ka mga isog, no? Nga kung may mga ano lang sa ila, pagwa dayon sa armas, kang mamahog, kag magpalupok. Ami lang tani kung ang armas gamiton sa insakto, no? Kaso kay sa hindi pa amo, no, makahalit kid. Bisan pa nga may sala ning biktima Bombo Jaire, kung may sala man gid, no? Pag niya ami nga sa isa ka lamat siya madala ka sa mga klase sa armas, no? Nagka-tong mga tao to dayon sa namatsa, no? Kaya imbes nga nagapakalinong tong mga tao ba may nagluntad pagalay nga komosyon Bombo Grace. So at large ini sa karon ining suspetsado nga si alias Nunoy Dagit. Yes, Bombo Jaire, at large na kag mayo lang wala nagbangon, no? Ang katulog Bombo Jaire. So are kamatian ta, no, ang kahayag sang Hepe Liwat sang Bago City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Joe Malong. Dungan-dungan ni siya sa amon nga hacking incident, pero diri iniya natabo sa Purok Newton, Barangay Talok, Bago City. So ang natabo ya diri is ang biktima ni naton o kaupod yang suspect they had this misunderstanding, wala sila nagintindihanay when it comes sa pustanay nila sa baraha sa margin. Kay may namatsan ni ara ni sila sa namatsan. So, in the course of that after some heated argument ni nila, ang victim ni naton, ang suspect naton, nagpangingi ni siya kag after sang pagbalik niya, no, gintiro yan ang right away ang victim naton. So, wala pa nabali kung ano ni siya nga caliber of firearm ang nakaigo sa aton victim, kag nagpalagyo immediately ang suspect. Pero na-recover natin sa crime scene is ang isa ka slug man sang unknown caliber of firearm. Pag ang ating victim na dala ni siya immediately sa Bago City Hospital. Actually, sa tiil or sa tuhod lang siya dang pinaigo. And he was immediately discharged after treatment. So, hindi na siya amabig sa severe, kumbaga, ang injury. Bombo Grace? Yes, Bombo Jaire, amo lang to ang kahayag regarding sa shooting incident sa Bago City. So, Bombo Jaire, isa na lang gid, no? Police report, nagikan pa sa Banwas ang Iri Magalona. So, may ara sang 24 ka anyos nga lalaki ang nangawat, no, sa isa ka punong. So, ang iyaging kawat, 15 ka kilos na bangos.
Bao, buhi pa Bombo Grace nga bangros, ino? Kapalak-palak pa pa mo sir. Bao, terrible. Kaya gingamit kasi ni Pukot, no? Nagkagsabi siya mismo sa sa punong. Hindi ni siya hawas na daan. Siya ang naghawas. Baka mahal pa nga daan sa bangros, subong Bombo Grace, buhi pa nga bangros ang iya ko haon. Galing, kuha. Kawaton. Yes. So, amo ta, Bombo Chaire, ang gabantay gid or ang caretaker sang nasambit nga punong, amo gid ang nakatakop sini sa iya or nakakita sa iya. So, dito na to natabo sa barangay Bateya. Barangay Bateya, Ibi Magalona. So, Bombo Chaire, ang suspect amo si Nestor de Lambutik. Nestor de Lambutik, 24 years old, kag single ini siya, presidente sa barangay Mantaangan, Ibi Magalona, Negros Occidental. So, ang biktima diri Bombo Chaire tag-iya kapunong amo si Eduardo Galon. Eduardo Galon, kag presidente sa Bacolod City, no? Ang balor sang milkfish, no, o bangros, ara sa 2,000, Bombo Chaire, 2,000 pesos. Kag ang size ni sang bangros ni hindi pag masyado dagko pero madamo-damo na Bombo Chaire ang 15 kilos, no? Amo gid Bombo Grace, so pila nga daan tong balor nga daan sang iyang ipangkawat kun tani? 2,000 pesos. Ano na ya? Sir, din na ya tag-iya Bombo Chaire. Amo gani no? Kaga maayo lang gid so nadakpan siya Bombo Grace, no? Yes, nadakpan ni siya. Kag ara sa subong sa Kasdiya sang Ibi Magalona Police Station. So, ang mga bangros, si Bombo Grace, nabalik na sila sa punong. Oo, nabalik na sila Bombo Chaire kay kaluoy man, no? So, matambok ko to ya kung ano. Ano niya tani, Bombo Grace, yung mga bangros, away baligya man? Posible na Bombo Chaire baligya, ya. Kay, kambagan isang aton nga interviewee, no? Isa ka police officer, no? Na, damo gid ako iya, posible to di baligya ya kad tungod sa kapigaduhon man si amon nangawat siya Bombo Chaire. Wala na gid no. Di ko rin nayara to no nga magimo to sa malain kung gusto mo na tayo magkaon bangros o baligya ti mangita ka na pamaagi no. Gani o mga dalagko pa sa mga bangros tuod Bombo Grace nga nakasulod sa net ho no. Wala gid ya patawad sa karon ng mga kawatan bala. Gani ko ako siya nag-apply na lang ko to sa puno. Oo gani. Gani, okay. So, Bombo Chaire, pamatian ta ang pahayag no sang investigator si Police Senior Master Sergeant or Police Senior Master Sergeant nga si Conan Campos. Ginkawat na ang sa puno, ma'am. Ang may lambat sa nga dala, tapos lambat na ng mga bangros, tapos na panya na dakopya ang mga 15 kilos nga bangros, ma'am, worth 2,000 pesos. Oh, damo. Dagko man, sir? Dagko man. Hindi may mga dagko, ma'am, ang saktuhan lang. Ang kawatan, dali nadakpan siya sang daw caretaker sang pistad, ma'am. Kantay nakapano nga ginakawat lang ilang puno. Naaktuhan niya nga ang kawatan niya nga panglambat sa sulod ng disband. Oo, pero di engage sir, ang kawatan, malapit lang gid dira sa puno. Yes, ma'am. Hindi man lapit, ma'am. Ang isa lang sila barangay, man. Okay. Ang kawatan may previous case dira sa inyo, sir? Wala, ma'am. Ang first time na lang nga record nga nangawat sa sang bangros. Bong, ma'am, ang suspect, ari sa mga kustudiya, pero na-file naman sa sang kaso nga qualified thief. Ang kaso ara na sa provincial prosecutor, ma'am. Anong sir, nga rason nga ako na sir nangawat siya? Ano yung bangros Yang rason niya, personal nga rason, ma'am, ang silin niya nga pamigado, ma'am. Wala man siya iba na bisyo. Wala man, ma'am. Dali nangawat na siya, ma'am. Isa na ng record niya, ma'am. Bombo Chaire, si Master Sergeant Conan Campos, promote ko na si Sir Conan. Sorry. Gani, Bombo Grace, no? So, Bombo Grace, ang rason niya gali ang kapigaduhon, no? Hindi na dapat yung makabing nga rason niya. Kaya pwede kita na makapangita bala sang legal nga pamaagi, no? May kusog siya gani, magakwat sang 15 ka kilos nga bangros, di ba? Makapangita ka gina sang obra. Yes, Bombo Chaire. Bisan pa sang una, no? Hindi ginarason ang kapigaduhon sa pag-eskwela gani o Chaire. Damo man nakatapos nga tigado katama.
Sa may paninguha na malabang Grace, kag hindi magtinamad, kag magpakahapos, bala no? So, sinin sa ato naman yung mga kabombo, maghalong, gino, giblabantayan, gid, kaysa tinalikdan, manukan man to Bombo Grace, ang ginkawat, no? Mga manok man to, pasubong naman, dali naman sa puno, mga isdaan naman, sang nas, to, baka man to Bombo Grace, ang ginsulod ko tani sa van. So, wala na gid sang safe sa karon sa mga kawatan, kay desperado na gid ang mga tao siguro, no? Sa bangod sining kapikadon, which is hindi naman makabig, no? Nga valid nga reason. Actually, kaya pala Rios, malang kita nga nagapaningwa, bala Bombo Grace, no? Yes, kalabanan, panudaan kita Bombo Jairi. Hindi matingala, ang mapagbabakal siya na, kay wala man asing mga patandaan. Amo gani Bombo Grace. Amo ning isda na, ano? Naging kawat, no? So, amo na, sa especially sa may mga, mga manukan, mga punong, abi, no? Sa mga establishmento, ba, mga ganugid, magbantay, sa maayo, kag mag-install man, no? Sa nga, CCTV, bala, no? Kung masarangan, Bombo Grace, kay para pa dagdugang, mabala proteksyon, no? Dapat alerto lang ato mga kauturan, Kumusere, ang ibang tanga mga balita, sa ato na lang at live sa WhatsApp lang. Sige, Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Kumusere, ini si Bombo Grace Lane Labaton nag-report, no? Live sa Provincial Capital para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita nga natipon sang patrol. 22 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakolabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz. Subong man sa mga nagatutok no sa aton nga Facebook Live, maayong gabi kag stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ini ang inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes, para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kHz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason
reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,